Maayong udto sa tanan. Today is January 30, 2022. Upod yun naman ninyo alagid nga si Rod Simon sa ngalan sang aton nga pinalangga nga Congressman Greg Gasataya sa programa niya nga Get Closer. Kag siyempre ang ining programa para lang gid matawag naton kung ano ang mga nagakahitabo sa congressional office para aware ka mo, kabalo ang tanan. Kag dapat gid mabalaan nyo. Kag isa mga maayong udtuda kay congressman, kay mamaita, kay sa tanan congressional staff, of course, to the family. Thank you so much for listening and watching. So with our station manager, Aksyon, no, na di maalam magbanwa. And our news chief, Rex Cantong. Thank you so much. Maingod to manda sa aton migo nga si Henry Spulgar kag si JM. Tingnan ta din nila parang ang aton palatuntunan mapadayon kag mangin mas maayo. Sa tanan-tanan nga mga gapalamati sa aton sa siyudad sang Bacolod. Thank you so much for watching. So with the rest sa probinsya sang Negros Occidental. So ang ibanda kapanyaga, ang ibanda guru galuto pa, manugluto na, or ang ibanda tapos na niya. Well, anyway, upod na subong and ang istoryahanta karon atong ang programa sang aton congressional office ang Dolly Tupad program sa aton pinalangga Congressman Greg Gasataya. Kagiyatag na yung aton nga Bacolod City COVID-19 watch. So ang bag-ong kaso na naglabot naman sa 151 new recoveries wala kag nagtaliwan wala man. So anyway, amo ni ganing nga daw makalangawa man ako isang nagliligad yung mga Domingo ya kapin isang Disyembre kag May na lang sining mo anom na lang. Pero subong nagbalik naman nga nag-amo ni nagsaka 151. So, at the same time, amo nagyapon ng ginahangyo natin sa tanan nga dapat lang i-practice nato ng minimum health protocols. Siyempre, pag panghugas sang aton kamot pirmi, pag disinfect, importante gina. At the same time, ang pagsoksok sang face mask. Ang pagsoksok sang face shield kung gusto mo ya. Kung gusto mo nga you are more protected, kung may face shield ka nga ginasuksok, why not? Ang siyempre, social distancing importante gid ni. Kaya kung layo ka sa istorya mo, mas dako ang chance nga hindi ka gidya matakdan kung may ano pamanda. Kabudlay gani, no? There was a time my friend kong friend namon ni Gideon, my good friend as well. Nag-abota din sa UK. So, hindi ka ka-embrace, hindi ka lagi ka-kiss. Well, hasta lang ka mo sa fist bump kay ti. Wala, hindi pwede. Gahalong ka para sa iya, kagahalong ka man para sa lawas mo. So, amo na ang importante gid. Kag ang pagpabakuna. Kung wala man lang ta medical issues, sige na, pabakuna. Maayo gid yang bakunado ka. Kag medyo mahuluhapos maggiho kung bakunado ka. Kay ti, siyempre, especially no, sa NCR, kabalutang this coming mga almost last week of February, next month, no back, no ano na gid, no ride, no ipatungman ginanilaya, kag ayan, mabutang guro sila sang ilang kaugalingon nga pagpabakuna sa inyo, kundiin ka mo nga opisina, katuan na ka mo, kundiin nga mga terminal da sa mga bus, anuman, anhong ka mo ng injeksyonan kung nagkakinanglan. So, matamat ginahangyo ang tanan nga magpabakuna. Ang ibang ganyan, nakapabuster na eh. Pero namigid nga you are fully vaccinated. Para may card ka, kagapos maka giho-giho. Hapos ya.
kag hindi ta ginaman ikaw kisa mamangkot ka sa friend mo, pakunado ka na? Fully vaccine ka na? Mambal nga hindi. Kisa gakahangawa ka para sa inyo nga duwa kiti budlay na. Kay siling hindi sa bakunado, maano ka jutay, may jutay nga duwa nga pang duwa-duwa. Tapos ukon nadlok ka be para sa iya, kag nadlok ka man para sa lawas mo. Kaya hindi man siling akong bakunado ka, you are 100% nga hindi na malatnan. Ang ibang ganyan, nagpa-booster na, ara, kabalo man ta, open book man ha, ngati, kung nakabakunado ka, nakapapuster ka, hindi ka na malatnan COVID, hindi man amuna mo. Nagkakalatnan gyapon. Pero ang nasilinggit sa science nga, ang hindi bakunado, mas dali tapikan. Mas dako ang tsansa nga magmasakit ka. Amo na nga daw ginahangyo tagid kagahangyo gid ang aton nga gobyerno nga kung pwede pabakuna tatanan. Well anyway, so mana kag ang doli tupad ta dugay storya naton kag maging kaupod naton ang aton nga congressional staff man. So hindi ka muda madula ha, ara lang kamo gihapon nga mamati di sa programa ni Congressman Greg Gasataya. Muna ba lang hashtag ang programa sa tawo, ibalik sa tawo, kampiyon nga serbisyo, ti Congressman Greg Gasataya. Amo na yan mo, sulong kundi into yung nagakaangay nga bululigan, ti gina paninguhaan man. Okay, so sa liwat, isa da ka maayong udto, no? Bao, kinanglan nga igrita na ni sila kay kapamati, galantaw, gid sila at the same time. Well, thank you very much sa aton da nga mga bao si my good friend. Are you really watching? Eric Balano, thank you very much. Mayap-yap pagat panapon dira dyan sa Dao, sa Mabalacat, sa Pampanga. Thank you so much for watching us, listening to us sa mga malabutan sang DYEC Action Radio sa sining 684 kilohertz. Thanks a lot, Rick. And also, give my best regards, of course, to Santi and the rest of the family members. I hope you're all doing fine. Sa aton na mga friend, of course, thank you to Eric, of course, Moiko. Thank you also for watching, and have a blessed Sunday as well. To Judy Piliejo, thank you very much with ng Cecile. Okay? And good afternoon also to John Bailoses. Oh, you're all watching right now. Bailoses family. Si Annie, Ricky, Carlo, Rocky, Christine. Of course, si Dudoy. Wow. From Abada, Escay, Barangay, Vista Alegre. Sakto? Vista Alegre daw ka, no? Ang Vista Alegre, dako man nga barangay mo. Thank you. And so with the rest of the listeners down Porok, Balinday, Barangay 2. Kapamati na guro subong si Tia Marit. Hello, Marieta Manlanat. And the rest, si Terry. Mayong udto sa inyo. Kapanyaga guro ka mo? Kagti salamat nga kapamati ka mo. I'm pretty sure. Well, thank you, gid. Kagliwat kay Attorney Mayo. Salamat, gid, kay iti ang mundalagyan subong hapos na lang bala sa amon maglabay-labay. Wala na may kadus mo. Well, anyway, sa tanan man nga mga listeners naton dira sa Barangay Bata, sa Mandalagan, sa Mansilingan, especially dira sa may Kabugwason. Okay? Thank you so much. Well, sa nasiling ko na, makaupo na natin si congressional staff, si
Mr. Jonald Andrade. Tagayitan ni siyang update sa aton nga Dolly Tupad program. Hello, Sir Jonald Andrade. Hello. Udto sa imo. Hello Sir Rod, may ugto no sa aton mga tagpalamati, especially sa tanan nga mga avid listeners gid nimo Sir Rod, kag sa of course sa aton mapisan nga hasta subong gaubra sa gyapon Congressman Greg Sataya. Sir, good afternoon sir, sa kay Mamayta kag sa aton mga kaupod man sa congressional staff. Attorney Mark, Steven Mayo, good afternoon. Kag of course sa aton mga upod sa technical team nato no sa diri sa Action Radio. Thank you gid sa every Sunday yung accommodation sa amon diri. Thank you gid. Oo. Kag ano nasubong no January 30? Yes. Oh, may dugo ka nga Chinese. Lumiyara man ta no kay Halos part of us. part. Oo, daw guro miyara ta nga 2%. Sabi sinina kung hepa choy. Kung hepa choy. Kag kanami Sir Rod no kay usually kung amo ni nga mga kumbaga ng mga selebrasyon, may mga tradisyon man, may mga pagpati ngati syempre although we are not really 100% sure kung inabla pagbuot gid sa mahal nga makaako, but then we're trying to cope with the possibilities man of really happening no. Doka Right. mo na. Kati Feb 1 na no ang ang, Chinese New Year. Sama na samon mga utod ang mga may 70% nga Chinese blood. Amo gani. 100% kung hepachoy. Kung hewatchay ng isa nila ka-termo, ang kung hepachoy daw Mandarin na mo. Oo. Chay Pinoy na iya nga Pinoy nga diri sa aton. Kay do Mandarin nagit ang pinakagina hatagan subong focus sa mainland China. That's right. Okay, so nag mo kami isang update. Yes. Dito pa. Yes, thank you gid Sir Rod. Of course, actually very excited kita to let our listeners no and viewers gali sa aton gali mga viewers sa Facebook Live gali sa Action Radio nang ginakalipay gid naton nga may isa na naman taluat ka I love you sino nga si Mana Sir Rod. I love you because nag-pay out kita sa 3 kabarangays naman sang donitopad naton cash flow program ni Congressman Greg Gasataya. Kana, may tatlo gid. Yes, I love you Sige, gid. wow. I love you gid ni. So last Thursday no, nagatinguha kita nga mag-release ang aton nga panweldo sa 3 ka barangay. Unahon na nato no ang makaupod taman karon dugay ang Barangay 7. Oh. Diri sa Magnolia sa Rod. Tutulatan na kiti Yes. for barangay na dinamon. Yes. Kag of course sa pagpanguna no sang aton gwapahon kag mapisan gid kaayo. Small but terrible man kung kay Attorney Mark Steven Maya pa kay Cap Hershey Sibog. Salamat gid sang last Thursday which is January 20 sang sining semana naghatag kita no sing kalipay man sa tanan ng mga benepisyaryo naton sang aton nga cash for work program. Kag of course wait, let me just correct. Thursday 27. 27, okay. Sorry, 27. Okay. Nagapasalamat kita no kay tungod nga ang ini nga programa nagahatag sa aton sing kumbaga kasanag man pala sa road nga inabilang duwala lang tayaga istar subong sa panahon nga crisis, pandemya. And of course, tayo yun gid ang atong pagmanghatag kay pagkabuas dayon sa road naghatag naman kita dayon sing aton na ginapangunahan ang panweldo sa duha pagid ka barangay. So Barangay 3 kag Barangay Granada. So Barangay 3 headed by Cap Babasan. Good afternoon Cap. And of course sa Medyo ko na si Yes. Kapitan Babasan. Yes. Dapangagat sa mga kapit sa road. Kapasan mga pita na son Cap. Kag of course sa kapitan man sa Barangay Granada ang very charming, very accommodating, kag paano ko na sila kabuot kid kay very kind Kapitan Alfredo Talimudao. Wow. Grabe yung lumpat nyo ba? Layo. Yes. 3-7 Granada. Yes. Hindi ko naman ipatan nga lugar kiti so na permi ko diga MC man sa mga 90s. Oo, nga sa mga festa. Oh, yeah. Nila festa. actually. Tapos
Kag siyempre, paborito kong operasong amo ng Granada. I'm falling under your spell. Ano na, opera na siya gali sa word na, hindi siya pop country nga. What do you mean? Ang Granada. Ang Granada, yan na sang mga parehabla sa mga tenor, kundi Pavarotti, Okay. Mario Lanza, sa una mo na Okay. ginabira Granada. Sikat ginaya. Pero ang Granada is a place somewhere in Spain. So, may kimi Granada matadiya. Lugar nga lang sang lugar. Kanami, Barangay 7, Barangay 3, then Barangay Granada. Yes. May ano, ako gali share sa road, no? May migo to tayo dirang Sa, star. sa Granada. Sa Granada. Sa rin, sa puro ka na sa road. Hindi Glendale na sa Do kilala ko ginagawa. kilala. Natin ginagapuhon ang sang buot kag bata pa. Kag panghatag na sa 1,000 hope ya. Tingala ko man. Hello, Attorney Mark Mayo, kung every grabe gid no kay even sa subong adlaw kanami lang kay amoy nami i-normalize ya Sir Rod. Yeah. Kaupod sang new normal nga setup naton nga pagabatunon ang serbisyo nga may kalidad kag di bambal naton nga wala ka katulog pala di even on Sundays on the weekend. Yes. Oh, Sir Rod, Kano i-share mo sa ako na be yes. mamatita. Actually, ma-share gid ko kay last sa Granada, sa barangay Granada ni sa mga payout, may ara isa ka nanay nga nag-approach sa aton aside sa dalitupad niya nga financial assistance no nga na-avail, ang isa gid nga hindi balimtan ko no because ang iya nga bata isa ka child scholar kag of course nang nagapati siya nga hindi lang sa amo to nga tion nakabulig si Congressman Greg sa tayo sa iya because gakabatian niya ko no nga inablang kung may mga programa nga bago si Congressman Greg sa taya do ang iya nga pagbatsyag mas damo pa yung malabutan aside sa iya. Okay. So ang perspective naman do it gives me chills knowing bala nga usually ang aton malang nga goal nga kung kakinanan kita bulig, makapangayo kita sa aton mga gobyerno, sa aton mga kaupod man no, ngayara sa natungdan nga nagatinguha gid nga may mga programa nga nakadesenyo nga makabulig bala. So sa iya naman to yung perspective so nakita ko nga napatsyagan ko nga inablang happy siya kung aside sa iya may ga-avail pagid nga iban. That's right. Damo malabutan. Yes. Hama ko ng kiss ka lang makakita mga amoni nga mga pagpaminsaron no kay syempre subong nga panahon sang krisis ang pinaka gusto tagid is save aton pamilya Yeah. do may ara kita din singa ti imuon taman tanan sa gyapon miskan no kabudlay sa tunga sang pangabudlay nga may limitation sa tungod sa social distancing do ginalimitahan man ang mga giyon naton pero sa amo to nga hugada do na realize ko man haba ko tani tanan nga tawo Correct. may amo na nga pagpaminsar no May mo na nga line of thinking. Nga hindi na ba kisa ginauna talawas ta mo. yes Amo na nga aton nga normal as a human being. Unahon ko yung lawas ko. Pero kanami nga may amo na nga yes lipay sa nga damo Yes. pagid mabuligan yes ang programa. Ini para sa child scholar iya bata. yes Tapos graduar naman kaluyan. I think do kasigi pa pero do wala kami nakadugay gid storya kay tungod nga do naglabay la kay tungod kasigi-sige ang payout kag natinguan naton nga ma-release gid ayon because gusto ni Kong Greg i-release gid ayon. Kaya mo maging ni Kong Greg Yes. iya pang ginawi nga kung ara naman lang padugayan pa. Kung Yes. pwede ma-release, i-release, ibalik sa tao, ihatag din sa tao. Amo na Yes. gusto ya. Amo na nga pwede ta na guro matawgan si Kapitan kung preparado na sa diri sa aton nga pag subong istorya sang mga dolitupad experience ta. Kag kanami nung sa sini nga programa madamo gid ang mabuligan sang aton nga congressional office. Yes. Actually, Sir Rod,
pila na ni kation nga hambal ko kada mag-payout bala gadugang pagid bala ang desire ko nga hamako ng kung kanami bala kung makita ang mga tawo nga wala lang basta gapasalamat ga-avail sila because gakabatsyagan nila nga ang yara sa natungdan sa imo pangalan Congressman Greg Sataya wala nagapabaya kanami kikisigi lang mulahaw Oo. Kag kanami man lang tawon nga may yuhom sa ila mga nawong mga may yuhom sa ila nga mga lips yung makita magid bala Yes. nga sincero man kag pasalamat gid sila nga ang ini nga programa damo-damo na nalabutan kag damo-damo na nabuligan. Okay, kanami no tiba si mga shout out ka da na yes Donald. yes sir Rod Sinong Akon gali gina- Donald. akon gali ginaabi-abi man no ang aton mga kaupod sa congressional office. Miss Jovelyn Canoy, ka very pisan gid. Ah, yeah. Miss, kamusta ka na? Certified na. O, makapita ka na ni Sir Rod. Dason, kay Kagaw Gerald Tana. Of course, kay Sir Pau Aguila, kay Giselle, no? Of course, kay Miss Yam, kay Ma'am Sweet, nga kis-kisan ay kay makita na tungod man nga sa kasakuon bala sa opisina kag of course ng kay Mamayta sa liwat ma'am thank you gid kay each and every time nga mag communicate kita always magid ginahambal sa akon nga padayon kag ang tanan nga mga detalye sang pagbulig naton gaka-appreciate gid sa mga tawo kag karami bala Sir Rod kay coming straight from Mamayta man kay Congressman Greg Sataya nga with the busy schedule that they have they still manage to ask their staff kag of course no actually hindi kami staff sa ilay family kami Kanami. pamilya bala nga pusta ka na dumang out of the blue lang bala which is kanami gid batyagon thank you gid Mamayta kag kay Congressman Greg Sataya so Ang imuda mga kaupod sa Yes. inyo barangay gali mga fellow SKs ang kumusta da? Yes. Akong gali ginagreet, no, ang very committed, very, actually, sa laligad, man lang kami ni naggabi, gid nga, ang closeness namon, balala kay Istoryanay, kami nakakuan, kay SK Chairman sa Barangay 7, kay Jico Vertosio, boss, padayon ta. Kay we were actually thinking, Sir Rod, a collaboration with projects and programs balahaw. Oo. Nga kanami, kita ba ko amazing na bala kay ti, you've got to explore man the culture man nga ara sila sa SK nila kag sa amon man Okay, so okay. gina-try tang makontak si of course ang kapitan sang barangay 7. Maski dali lang pag ano ta sa istorya kag gabay pang last minute kin-try naton maski words of pagpasalamat sang dolitupad ning na ano gid natinguhaan nga madayon dira sa aton sa barangay 7 kay Ma'am Sibog gabay pang ano siya natin karon makahinul-anon balaw kag sa tanan-tanan dagali nga gapamati man sa aton dira sa Barangay Banago. Thank you so much for listening. And of course, sa tanan-tanan nga pumuluyo sang Villamonte, thank you so much. Kag dira man sa Talisay. Hello to Ma'am Isabel Gregorio. Hello. And of course, dira sa La Carlota kay City Councilor ako siya. Good noon. Thank you so much. And to Judge Mabel Maharokon siya. Thank you very much. Kisama lang sila pag-greet pero usually galantaw na kung sila sa aton kapamati. Thank you so much.
Yes, Yes. Sir Jonald? Nang hello gali kay Ma'am Rotel kag kay Sir Tibo, Sir Steve. Kasi di na sila gusto mag-greet man parehas man na. Pero gina-greet ko gid sila kay kanami black kay kiss biskan ano ka stress, ano ka tamo na inang mera gid times nga ti do medyo sa kasakuon. Lang tawgan ka lang halong, kamusta ka? Do it means a lot. Yeah. That's why thank you gid kay Ma'am Pare pa, Rotel. yaman na pala sa hindi mo manikawan na sa performer. Palakpakin nyo lang ko da. Doon ka nalain ba lang Oh, yes, na-appreciative ang crowd sa imo. Yes. Kaya energy mo. Nagatag na sa enerhiya sa aton. Kagti siyempre si Sir Dick Samonte dapat giton taman sa Kamsip. Ay, Sir Roderick K. Samante, I love you, sir. Wow. Dason, sir, mamanding ta, sir. Magtaway. Hello, again. Ay, of course, sa president sang Carlos Hilado Memorial State College nga, padayon gid nga coordinate sa ato no in terms sa ilang of course application sa universityhood nga naging offer ni Congressman Grega Sataya kay sa president kay Dr. Norberto Mangulabnan. Yeah. Hello doc, good afternoon. Kag sa tanan nga staff no sang grabe gid ang effort towards helping our school and the academy of course no para makuha ta na gid ang universityhood. That's right, mga full-fledged na kid. Isa na kukutugan, isa mga nila, actually, pangayuan sang video greetings. Kay para mabalaan ba lang ang mga graduates man sang Paglaom State College before nga Subong, Carlos Hilado Memorial State College na. Well, so amo to no ang Saldoli tupad masiling tagid nga malipayon ang mga nakaambit sa sininga programa. Well, anyway, ayhan si Kapitan si Bogdan medyo sako gid may emergency. Tapos actually nang kami communicate kami kaso lang gid nang ang iya balang signal lang didto tapos kapangita siya area para makaistorya sa aton. Pero sige lang kay basi mabalikan ta siya later on nang ma-confirm lang ako ano gid man pero nang waiting for you. Yeah, we're hoping na yes. mabutan ka na muna on air. Maski dali lang. Well, 2 minutes maybe. Words of appreciation mo lang. Well, damo magiging area nga daw medyo ang signal subong mabulubudlay, istorya, makontak ang dapat mong tawgan. Kaysa ang signal, hindi tagid ka-assure ta nga 100% matahom. Amo na nga kung kaysa sige na lang kay daw kung layo-layo pagid kag daw medyo ina nga area medyo mo well known nga ang signal da is weak ay kabudlay gid. Well sa panahon subong daw signal na lang gid ang gina-enjoy sang tanan nga kun hina gani ang signal mabulubudlay para sa aton. Okay. More greetings. Well, good afternoon, man. Action Radio from Marilu, Trevilla, Catinoy. Thank you so much. Well, Galantaw sa Lingina. Ryan Rano, thank you so much for watching. And to all the listeners, of course, sa Central Market, thank you. Sa paglantaw man sa amon. Okay, try to na. Hello, Kap. Maayong udto. Hello, Kap. Hi, Kap. Pasensya ka na hang. Oras mo, kabalo ko. Medyo inupanyagag. Dali man lang ta. Hindi man ta magdugay. Kagkabalo kong signal kisa bulubudlay. Okay, so ladies and gentlemen, ara sa piyak nga linya subong. Ya, Jonald, di pakilala mo dapat? Yes, ang small but terrible, gwapahon, pisan, kag dedikado. Aton palakpakan, ka Percy Sibog sa Barangay 7. Yay! Nabiyak. Nag-intriga ako ba lang mo? Na-intriga ako to kapaw. Na-intriga ako sa sini Sir Jonald. Small but terrible. Yes. Tambok ko yan. Ay kanami, lang kap ka namin nga. At least paninguhaan, ginamon kay kabalo kaming signal. Kisa, coming in and out mo, kap. Agaan ka na mo sa tiyempo sa pagpanamyaw.
Okay, no? Sa pumuluyo sang Bacolod or sa di nga party nga makalambutan di nga hanginan sa Action Radio, no? A blessed Sunday to each and everyone. Yes. Kap, anong ma-share mo sa amon about the Duli Tupad? Ay, yes. Ah, okay. Kabalogid ko, Kap, nga, ang mga sakripisyo, no, sang mga kapitanes natin para ma-coordinar ang ining programa is really commendable. That's right. And, of course, Kap, we want to hear ang imong words of thanks or ang imo bala, Kap, nga siling nga ang programa nga ini hindi lang basta gahatag ta sa tawo. So ano to gani, Kap, ang share ta? Ay, okay, amo ni. Actually, hindi lang ni first time na nabato naman kay Kong Greg. Wow. So, pasalamat kami, no, sa tantapan ni Kong Greg sa taya, pinalanggan ng congressman na wala nagiging pabayaan ang aton nga ang Barangay 7. Kaya isa sa mga ginsapian siya gid ang Barangay 7, no. So, halin pa sang 2020, I think, may nakasulod na ang Barangay 7. Then, this 2021, September and December, nakabato na maliwas ang Barangay 7, no? So, Yes. ay maglingkod sa tayo, Congressman Gaga sa taya. So, salamat gid na binagid ang mga bumuluyo nga mga nawadan obra, mga daw may naka-sideline lang, Yeah. kahit isa sa mga programa sa Dole, kay Kong Greg, amo na siyang kupad, di nakabulig sa ila. Oh, Kap, no, kiti, maski masiling tapulo na nabi ka adlaw, makabulig Oo. manggid no nga inabala maski paano kung wala ka danda karong budget inugbakal bugas. At least makabakal ka bugas. So. Nakabulig-buligid, Yes, oo. oo. Sir Jonald? Yes. Ako yan ng Sir Rod, saksi ko ya sang parik-parik ni Kap Percy Sibog. Of course, upod man ang mga staff niya, kagagawads, nga gabulig sa iya dira sa Barangay 7. Kaya actually, Sir Rod, ang kabudlay sang pagproseso, sang papeles, actually, ng kumbaga, amo ni mga silent battles siya usually sa mga kapitan, Yeah. nga, kag ni Congressman Greg sa taya, ngayon na lang, hindi lang niya basta nag-request kag nagpasulod pundo kundi mismo man ang opisina ni Congressman Greg sa taya kag of course sa mga talatapan sa aton mga kabaranggayan nagapaninguha gid nga matapos bala on time kag ang aton gid nga prioridad nga mahatag ini diretso sa mga benepisyaryo. Yeah, Kap Sibog, salamat man ha. Kiti, welcome nyo kami sa Barangay 7. Okay, anytime. Kag at the same time, hindi man balalangulango ang kumplaser mo bala, pagkumpleto Yes, sa mga oo. papeles, no? Gani. Palibog man namo kiti, siyempre, hindi man lang isa imo at tubangon, hindi duwa, tatlo, damo sila. So, Dapat kanami, tion mo gid, Oo. tion mo gid ang mga kinahanglan kaysa pindog nga barangay kadamo sang gusto mag-intra, sang gusto maka-avail, pero siyempre selected ang pinaka kumbaga hanggang the most kinahanglan sang bulig, no. na ang amo the na. most yung nagakinahanglan. Yes, amo ginang kakalearn mga Congressman Greg kag kay Kap Percy Kasi man. makakita ka kontra. No. Wala mo kami kapagintala, siling ko sa ila, daso naman. Kaya may harap pag ito dason, basta Na. lang yapon si Kong Greg, maatko kikamit na, kikamit na, maapaga di kamo naman, kamo naman dason, bulus-bulus lang. Yes. Padayon! Yes. Nakakadami, gid Kap, no? May damo man dagali kisa, hindi kinamalikawan, gid si Marites, no? Hindi na malikawan. Bisa si Jonald, Sir Jonald, kahit hindi, nasaksiyan niya, wala mga sa barangay, ginasa. May mga Marites. Sa mga reklamo. Damo na Marites? Mag-intro mo na. Damo ta Marites? Marisol? Mara, daw. Sige lang, yung man talagang yapon sila. Kalimutan mo ginawa. Natural Kag, ginaya. actually, Sir Rod, gusto ko lang i-recognize, no? Because, ang kay Kap Percy Sibog, amo gini ang kumagahalin sang last na ton nga nagatinguha kita magbulig sa atong mga kabaranggayan. Oh. Amo gini ang serbisyo nga wala ginapili ang kolor sa Na. politika. Oo, pula ka man to puti. O, ano Yes. naman. Basta Ay, kasi lang kanami. bulig. Yes. Lagi kami yan. Wow. Oo, kanami. Bawa Kap, bago ka guro magbabay sa amon, panamyaw ka daan ay shout out ka na kung sino gusto mo da griton sa inyo barangay o sa pamilya mo. Pwede gid. Sige. Okay.
Sino giton mo? At saka ito mo, punta isa-isa ko, no? So, mo na lang ni, madam, salamat sa mga nagabulig na binagkikang Greg, no? Kay Mayor Aldi, Mayor Kasi, Vice Street, no? Kagusik ang pamandang sa GP, madano pa, side, o, mayong aga, bless you Sunday, pero God bless us all, alam mo na lang kita. Wow. At saka hindi ako gagapamatuwong, kabay nga hanggang sa ginawa lang niya po sa ating tanan. Okay. Stay healthy and stay safe everyone na lang dito Wow. na. Thank you so much, Kap. God bless you. Salamat sa oras mo, sa imong Thank you. tinion nga ginhatag sa amon. Okay, Thank you so bye-bye. much, okay. Take care. Bye-bye. Okay, so amuya to si Kapitan Hersi Sibog sang Barangay 7. Magaba ka 7, swerte man abala. Yes, lucky 7. 7. Lucky 7, lucky 8, lucky 9. Lucky 7. Oh. Kaya mo na nga siling... there was a time ganing in my career as supplier, MC, no? Mana, nakatilaw ko na nga na, ano ko na mo, halos 111. Naging kasal. Uy. January 1, 2001. Ay, kiss all na wala. February 2, 2002. 2002. Hasta naglabot ko sa bayaran ko na 777. Hindi ka naman nagpatan. The former mascara queen, the doktora sa Subong. Oo, kanami namin, July 7, 2007. 2007. Oo. Ang ka namin. So, amoy ito na pati anta sa ang barangay captain, sa barangay 7, nga si barangay captain Sibog. Yes. Na kanami sa iyang siling at ginatinguan gid niya man at the same time nga mabuligan ang nagakinahanglan gid ya bulig. Katawang kag tiya mo na ginaayo ya sa iban kay ti natural man na mas kidiin nga butang man gid Sir Jonald hindi man gid bala Yes. masalamahatan na. Oo. So Yes. may ana tawag nga batch per batch o kon wala ka subong naka-avail, maybe next time pwede ka. Yes. Actually, hindi tani pagkataga no negative nga connotation because ang aton mga kabaranggayan nang nagatinguha nga amotong hambal gina ni Ka Percy Sibog kung sino gid ang pinaka nagakinahanglan. Kag nanamian ko gid nga hindi halin sa imo, hindi man halin sa akon. Sa iya Yes. nabatian tong sini nga wala kolor. Yes. Kabulig sa kunano manda kundi nang ala-alangay tanan. Yes. Amo nang nami ya hindi kay ala tana sa ano bayda sa daw mo na bala sa nami nang mentality nga tani. Amo na ang mangin mindset sang mga public leaders tano, mga public servant nga kaangay ni Congressman Greg Sataya. Yes. Pati mga trabaho ng gid and at the same time dati nga lang kung galing sa ato sa Pilipinas, kundi nakalabot ang gimang ko Canada, ang ila tuya galia, ang ila mayor, bigalakat. Diba, tudlo lang yan nila, doon ka businessman lang niya, kasi mayor na oh. Pero sa ato, hindi natural na yan, maski din sa Pilipinas, ang mga mayor ta, hindi ba mga gobernador, natural may mga bodyguard ginaya, may mga upod ginaya. Pero sa iba niya nga mga countries, tingala ko nga, sa ila daw, mas hiling ko gani guro, inabalang daw pamatyagan nila sa pagiging isa ka mayor o gobernador man niya, daw ka ano lang gid, trabaho. Amo nang ila tiya dito nga ginawi. Amo nang how I wish kita tanan, no? Pilakadlaw, we're praying mangin ano man ta. Kaangay sina. Kag siyempre pa sa pila pagid naton ka mga galantaw kapamati sa aton Sir Jonald basi gusto Yes. kami amon. Hello kay Cap Rosini Distrito. I love you, Cap. Thank you, good Cap. Kay Attorney Cesar Distrito, hello. Sakay ng Jade, hello. Of course, happy fiesta no sa Puro Kalong Zone 2 sa Barangay Singkang Airport. Of course, sa bilog no nga Barangay Singkang Airport kag ang celebrar man sumong sila nga kapistahan nga nagakaangay sa celebration man ni Senior Santo Niño kag sa iban pagid nga may kapistahan subong actually very meaningful gid din no galing kiti aton gyud ginatinguhan nga maging safe sa gyapon ng tanan. That's why wala kita sing face to face or physical activities in terms man sa aton ng pagselebrar. So
Hello gali kay Kagaw Bingbing. Shentos ng barangay at 29 kay SK Chairman JM kay Cap Edmer Gighe. Hello. Kay Cap John Magalo nasang barangay 8. SK Chairman Lara Panes kanami because ng isa pagid bala sa road nung kagina if na notice mo ang among tagwanay ni Cap Francis Miga. No. Because kanami ni ginalet bala sang amo nga sitwasyon nga makabuild ka sang friendship, family and relationship. That's right. Nga gamatter gid. Dugang pa kasi Bingbing Sientos ko no, hiloko na sa imo. Good day. Sir John Lald Andrade. Ayan. Wow, full support gid para kay Congressman Greg. Siling man ni Bingbing Duwat. Kag si Jap Pelaes, Jap, pelo mayong uddo sa imo. Pulo pamangkot ka lang anay kung diin nga barangay, ha? Kung sa inyong LGU. Kung sa diin ka nga barangay Kapuyo, pulo pamangkot ka sa barangay hall sa mga nag-duty da. May nga po sa sa Australia, Gladstone, Australia. Thank you very much for watching. How do you say that? Today is Monday? Oh, thank you very much. Today is Monday. Sunday. Ama na sila mo, Sunday. Gani, ilang. Tayo man gito. Oo. Katila ko na galing nga balang pastor naman nga, your fight to the Lord must be strong. Fight. Faith. Kaya siyempre, amo na mo nga, amo nang ilaya nga action. Oo, amo gani. Kaysa. Amo na ba? Yes. May iban ka, amo na. So aton nga ginaklaro tagit sa tanan nga aside nga wala kolor ang aton pagserbisyo, wala ya sing lengguwahe nga makaguba sa pagserbisyo taya sa mga tao. Yes. Amo na matuod-tuod nga maayo nga pang gobyerno. Wala kolor. Sige lang. Yes. Palariya lang ta. We have the same world to share. Yes. Wala ta mahimo. Buligay na lang ta. Samtang ari pa ta di sa kalibutan. Kag gabay pa nga padayon lang mangin maayo ang aton lawas. Si Congressman Greg Sataya. Tagaan lang sa mayong lawas pirmi. Kusog kaalam. Kagang iya pamilya. Si Mamayta. Kiti, well, I'm one of those people nga nabuligan Manila. Kami nga sa suppliers industry nga nabuligan nila muna nga siling ko ay kanami nga mga public leaders gabatsyag intiende sa imo kay mabulabudlay mo gito pa nga buhi. Yes. Maski ani subong ang event hindi pa giman na full blast. Hindi pa. Even in Boracay, my brother nabudlay yan gito sa amo na inabalang sinigani sa akon. Sarado na di ang mga iban nga pati gani ang mga mga ginabligyan sa mga sweepstakes Ay. mga gataya sila sarado. Pieces, ng loto. Wala Okay. na. Outlet. Mm-mm. Amo na nga budlay gikayo. Amo na nga grabe may ara event na subong pero sa una ako nag-average ka tag 20 a month. Sorte ka na kung tatlo ka subong. Doon mo na bala kabudlay gid. Pa-isa-isa. Kagti hindi mo naman ikawan nga you have to adjust your talent fee nga hindi ka pwede ka pangayo sang parehas na pangayo mo sang una sa wala pa pandemya. Adjust gid. Mo nang siling to be we have to be resilient enough. Flexible enough daw mo na bilaw. Amo na kanami nga maski paano sa tunga sang pandemya nagpadayon wala nag-utat ang aton nga pinalangga nga Congressman Greg Sataya. Kay hindi gid saya nga padayon gid. Yes, and proud kita nga mangin party sa sina nga sahi sa pagserbisyo because kisa ka lang nakita mo hindi siya kumbaga traditional, modern, very realistic sa iya. Grabe ang paghatag ya sing linya sa komunikasyon sa mga tao nga gusto ya buligan ka gusto gid mga bulig sa mga programa ya. Hindi lang yan sila nga mas put on lang. Hindi, kundi natural yan ang Yes. gawin mo.
At ulang ganing balik-balikan ta. Ang pagka-igo tadi sang super typhoon na Odette. Odette. Siya gid mismo gani ang nangamot ya nga siya on the grounds together with Attorney Mayo. Mayo, yes. Oh, ngati. Kulbaan ka, may muna na mga muyo na lang kiti anything or anytime can happen. Well, pwede nga muna bala siling tato sa nagdiga, nangangin ka baskog. Nga basi may maglupad sa atubangan, no? Pag muna balaan, igo ka na, may pilas ka na. So, salamat sa mga Ginoo nga ati. Amo na si Congressman Greg Gasataya, as much as he can, iyagid ka mo serbisyuhan. Amo na yung matutuod nga panggobyerno. And, Di bala si Javier? Yeah. And saksi man dira no, LOSK chairman Dana Micaela Permas sang Barangay Sigong Airport, SK Kagawad Jarilo Agravante, of course kay nang muni da kay Mary Grace Togores, kay Kagawad David Payumo, hello. Busy sila subong sa festa nga ginatingwaan nga mapatigayon nga naga-obserba sa gyapon sing istrikto nga minimum health protocols. That's right. Okay, masiling gani nga kung sino o ding upod ko nga from Congressional Office. Sing nila, Rod, kanami nga upod mo si Attorney Mayo, upod mo si Ma'am Jobelin Cano. Ano kami mo, tatlo kami sa dya. Pero siyempre kung nara ka sa dya man, kag wala ba lang masiling ka pasihaw, nami tanan. Kag ti, well, inform gid ang publiko, especially ang mga pumuloy sa Bacolod City kung anong nagakatabo, anong programa sang aton nga Congressional Office. Yes. Siguro ang isa pa gid naton nga permi lang gid nga ulik doon no is ang kung anong ara sa atong tagipusoon, Sir Rod. Okay, that's right. So, i-check taliwat kay Migo ta Henry, action. Henry, na wala na to guru tiyempo. Ara na si Sir Ed. Wow. Sir, hello, sir. Siya ang imo nga last greetings, maybe? Yes. Sa Dakbanwa, sa syudad sa Bacolod, padayon ang atong pag-updanay sa isa katampad kag kampiyon nga serbisyo sa pangalan ni Congressman Greg Gasataya. That's right. Kaya gagrig ko da. Kay siling na nasang pumuluyo sa Bacolod. Sang una, ang siling sang Bacolod nun, kampiyon gid ang serbisyo mo. No? Yes. The best gid. Nostalgic yun naman lang ang kanta mo. Oo, ti si Mamay tayo. Yes. Kaya nga manami. Kasi mag-ubra sang kantang Yeah. para sa aton nga Congressman Greg Gasataya. Yes. Di ko be? Okay. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio number 1.